Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sa Sipalay City, duwa ka tuig bata patay matapos malumos sa balde. Negros Occidental, ika-anom nga richest province sa Pilipinas suno sa COA. Construction worker nasapuan patay sa tubang sa eskwelahan sa Barangay Granada sa Bacolod. Sa Himamaylan City, 600 na lang ang nabilin sa mga evacuation center. Kag sa good vibes, handom sa isa ka bata nga makasakay sa helicopter na tagan sa katumanan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagahatag sang maayo nga laragway kag ginalauman ang dugang nga investment ang report sang COA nga Negros Occidental ika-anom sa richest provinces sa pungsod. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga sa impormasyon ang nangin basehan sang amo nga report amo ang assets sang probinsya. 10.025 billion pesos ang assets ng Negros Occidental sa COA report. Mahimo nga may mga reports nga ginpa-submit dependent sa National Tax Allotment o kung NTA ang Negros Occidental suno kay Lacson. Pero ang kasubong nga report mahimo magapabaskog sa pagsalig nga sarang mag-invest sa Negros Occidental. Pero suno sa gobernador, may iban pa man nga duga nga basehan para diri kasubong sang peace and order situation sang lugar. Nagapabili ng Cebu bilang richest province sang pungsod nga may 215.27 billion pesos nga assets. Ang mga datos na lakip sa 2021 Annual Financial Report for Local Governments sang COA sanig sa mandato sang Constitution and the Government Auditing Code of the Philippines. Yara sa report ang financial statements sang 1,676 o kung 97.7% sang 1,715 ka local government units nga nagalakip sang 81 ka mga probinsya, 1,488 ka mga munisipalidad, kag 22,680 ka mga barangay kag ang Bangsamoro government. I'm not sure really, if it's just government side to or as a whole, government and the private sector. That's why I said I don't know what to make of it. It gives a very good picture, that Negros Occidental is in the top 6. So it gives us a good impression of hopefully that will bolster more investments, whether locally or from outside investors. It shows that you're worth investing in. Yes, it can also say that. But of course, there are other variables then. Dapat peace and order is very important. Sa number 9, karon nga natapos ng maskara sa panaad, ginalantaw sa probinsya nga ang regular nga pagbukas sa panaad once a month. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginakalipay sa probinsya ang pag-upod sa selebrasyon sa Maskara Festival. Ang nakitaan, isa ka semana nga kahiwatan, laragway sang kahanda sa mga LGU sa ginapaabot ng main event, ang panaad sa Negros Festival sa Abril sa Badason nga tuig. Basta may imbitasyon ang probinsya sa Maskara Festival, magapakigbahin ini sa selebrasyon suno sa kay Lacson. Karon nga ginaduso ang regular nga pagbukas ang panaad, hatagan ini sang konsiderasyon. May nagaduso man sa pagbukas ang weekend market sa panaad. May mo magasugod anay sa once a month nga pagsakdag sang hilikoton bilang panugod suno sa kay Lacson. Mahimo nga ini ang pagasundan sang Badason nga tuig. Nalabi na nga ang mga LGU, may mga kaugalingon na nga mga hilikoton kada bulan sang Disyembre. There's also an idea about opening of Panad on a regular basis, so we'll just think about that. There's an idea, so we'll see if it's feasible. Would it be feasible to hold like a weekend market or a once a month event? If ever we do that, we'll start with once a month maybe, and then let's see let's test the waters, as they say, and so then we can decide if we will make it once a week. But that is an idea.
Sa number 8, suspect sa murder sa isa ka manunudlo sa Cebu na dakpan sa San Carlos City. Arestado kagabi sa port sa San Carlos City ang lalaki nga suspect sa pagpatay sa isa ka manunudlo sa Naga City, Cebu sang Sabado. Ang gindakop amo si Elmar Alvarez Hemida, 24 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Jesus Mesahon, hepe sa San Carlos PNP, ang suspect nga taga Calatrava ang magasugat kuntani sa iya sini live-in partner gikan sa Cebu sa puerto. Wala siya makahibalo nga ang Naga PNP ang nagkigangot na sa iya sini partner kag sa pag-abot sa puerto, upod na sang iya partner ang mga pulis sang Naga kag may bulig man sa San Carlos PNP. Ginbutangan naman sa mga pulis sang entrance kag exit agud hindi makapalagyo si Hemida. Nakuha sa suspect ang motorsiklo nga iya paginkuha gikan sa ginpatay nga manunudlo, pati na ang kahita sa manunudlo nga may unod nga 10,000 pesos. Gindala na balik sa Cebu si Hemida kung sa diin siyang iga-detain kag pasakaan sang kaso. Sa number 7, sa Banu sang Isabela, isa ka Iloy patay matapos ginbuno sa iyang live-in partner. Patay ang 65 anyos nga Iloy matapos ginbuno sa iya mismo nga live-in partner sang kahapon sa barangay Kamangkamang sa Banwa sang Isabela. Sa investigasyon sa PNP, naghalin sa ilang balay alas 5:30 sang kaagahon ng biktima upod ang duha ka mga minor de edad nga anak para magtrabaho sa kampo. Gisundan siya sang iyang partner kag gilayon na lang ang ginbuno sa dugan suno sa pulis. Dead on the spot ang biktima. Ginatanaw karon sa PNP nga ang pagpangimon ang motibo sa natabo nga krimen. Nagakadto ang biktima sa balay sa isa niya ka anak para magbulig bantay sa iya mga apo. Kag ginapangimunan sa sining live-in partner ang iya nga umagad. Hungod nga wala ginhingadlan ang suspect kag biktima bangod isa ka kaso sang domestic violence ang amo nga insidente. Sa number 6, construction worker ang nasapwan patay sa atubang sa eskwelahan sa Barangay Granada sa Bacolod City. Sunod sa live-in partner sang biktima, nakabato na sang mensahe sang pagpamahog ang biktima antes ini napatay. May report si Romeo Subaldo. Las 6 kinas ang aga, madulong kuntani si Bebot Amador sa iyang inablo sa eskwelahan. Pero sa hana na siya magsaka sa iyang salakyan, may nakita siya nga bangkay sa isa ka lalaki, malapit lang diri. Gani, nangayo sa sambulig sa mga tricycle driver. Dulo ka na tayo inablos mo? May patay? Sa Granada, minsan mo na oh. May patay? May tao mo naman. Itawag naman tayo si Cole daw. Kaya mga alas 6 naman. Kilala nyo? Taga ang iyang asawa, taga amo na. Mismo sa atubang sang Father Gratian Murray Integrated School, nasapwan ang bangkay ni Erwin Abitong nga isa ka construction worker. May mga pila sa tugas ang pagbuno. May pares pa sa simagol nga nabilin malapit lang sa iya nga bangkay. Ang ginpacheck kong kangina no sa amo na crime registry, so negative man, wala siyang record as sa suspect, wala man as victim, no. But we will conduct still ng at sa mag-conduct pa ng further checking sa. Sunod sa live-in partner sa biktima nga si Jenny Andy Ocampo, natingala sila nga wala na siya makapauli sang kagabi. Iya pa ini nga ginpangita. Tingalaman, nagkadto ko sa iyang amigo ko, nakakadto ay mo. Pero sunod pa sa kay Jenny, sa nagdigad nga bulan, nakabaton sa mensahe ang iya sining nga live-in partner gikan sa hindi man nila kilala nga account sa Messenger. Ginapahog ini nga may malain nga matabo sa iya. Sino ka-chat sa iya? Siyang account, galing yung account hindi na ma-open. Sino ka-chat? Sino ka-pahog sa iyo? Wala picture. Anong hambal? Na makita sa kung sa karunong. Kay tungod? Anong iya nga sala sini? Buskan si mama, yung kabalo man na. Tungod nga ginamuna siya. Wala lang ko idea. Ginatipo na sa PNP ang tanan nga mga ebidensya kag pahayag gikan sa pamilya sa biktima kag ilan na ginausisa ang kaso para makilala ang suspect kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 5, pagtarana sa sanitary inspector sa kada barangay ang ginaplano sa karon para magpabaskog pagay ng kampanya kontra kolera.
Ini tanan nga mga bubon kag bomba kag iban pa nga water sources ang malabot kag ma-inspeksyon sa katapos ang Environmental Sanitation Division sa City Health Office karon nga nagasaka ang kaso sa kolera sa Bacolod. Ang CHO padayon nga naga-validate sang ikanapulo nga kolera case sa barangay Handumanan. Gani agud mas mapabaskog ang tikang kontra sa kolera ilabi na sa bahin sa chlorination sa mga open wells kag mga bomba. Ginaduso sa katapos ang liga ng mga barangay ang pagtalana sang sanitary inspector sa kada barangay. Sunod sa kay Lady Gles Gonzalez Palen, President sang Association of Barangay Captains sa syudad sa Bacolod, mas mapadasig ang pag-usisa sa mga water sources nga sarang halinan sang kolera. Magasapol man ang mga punong barangay po sa City Health officials karon nga hapon agud mapasanyog pa ang ihibalo batok sa kolera sa mga kabarangayan. Ang proposal to each barangay mabutang sanitary inspector para pag-train barangay base at para at least may control measure kita tapos mabutang chlorine sa mga artesian well. Sa number 4, City Tourism Officer kumpiyansa nga malabot sang syudad ang target sini nga 200,000 ka mga bisita sa Mascara Festival. Fully booked na mga hotel para sa highlights ng Mascara Festival sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Tourism Officer Maria Teresa Manalili, halos fully booked naman ang mga flight schedule pa Bacolod sa ulihi nga semana sang selebrasyon. Sa anong ka mga nabuksan nga festival sites, makita man ang pagdagsa sang tumalanaw, ilabi na mga bisita. Gani kumpiyansa si Manalili nga malabot ang target sa syudad nga ma-accommodate ang 200,000 visitors para sa ginakabig grandest Mascara celebration karon nga tuig. Sa tinilikdan nga mga tinuig, may masobra sa 80,000 ang visitor arrival sa Bacolod kada Oktubre. Pero nagapati si Manalili nga malabawan ini karon nga nakabalik ang paghiwat sang selebrasyon sa pihak sang pandemic. Previously, mga 2018, 2019, ang aton daw trending sa una nga mga visitor arrivals around, if I remember it right, mga around 80,000 guests during October, munang galabot sa una. So we really expect to exceed that, no? Really exceed that. Kung hindi man natin mahitang 200,000, basta it's going up there, no? More than. Sa number 3, para na paghatag sa ayuda sa lokal nga panguluan sa Limamaylan sa mga evacuees nga nagpulit na sa ilang mga puluyan. Sa karon nagdubo na sa 1,000 ka mga pumuluyo ang nagapabilin sa mga evacuation center sa Limamaylan City matapos gitugutan ang pagpauli sa mga residente sa lugar nga nahatagan sa clearance sang incident management team. Damlag pa, gitugta na mga evacuees sa Don Florencio Villafranca National High School, Carabalan Elementary School kag Carabalan Covered Court nga makapauli. Ang mga apektado nga pumuluyo sa Sitio Campayas, Bidel kag Sigang sa Carabalan ang nagahulat pa nga mahatagan sa clearance para makabalik sa ilang mga puluyan. Ginalooman naman ni Governor Eugenio Lacson nga ang pagbalik sa normal sa sitwasyon sa apektado nga mga lugar. Sa number 2, 26 sentimos nga buhin sa kada kilowatt hour sang kuryente ang ipatuman sini nga bulan sang Oktubre. Halin 15.69 pesos per kilowatt hour nga residential rate mangin 15.43 pesos per kilowatt hour na igasukot sa Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor sugod sa Oktubre. Ang 26 sentimos nga buhin ang epekto sang net reduction sa generation, transmission kag systems loss charges tugaman sang fuel discounts ang isa sa mga power suppliers sang Seneco. Nalakip man sa adjustment ang fit-all rate, lifeline and senior citizen subsidies, GRAM, and ISIRA adjustment kag VAT. Ginsiling sang pamunuan sang Seneco nga sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo, may epekto man ini sa bilis sang kuryente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Sipalay City, 2 ka tuig nga bata patay matapos malumos sa balde. Patay 2 ka tuig nga bata matapos malumos sa dako nga balde kay inasang aga sa barangay Nabulaw sa Sipalay City. Sunod sa kay Jonilo Bugtae, pamuno sang Sipalay City Rescue Unit,
Ginkatuan ana isang amay sang bata ang isa pa sini ka anak nga nagahibi. Nabayaan niya ang bata kag wala niya matulupangdan nga nagahampang na malapit sa balde ang iya duha ka tuig nga bata. Mahimo sunod sa kibugtaay nga nakatungtong ang bata kag nagsulod sa balde nga puno sa tubig nga una ang ulo kag wala na ini makabutwa. Ulihin na sa matulupangdan sa gidikanan ang ilang bata nga nalumos gani patay na sa mag-abot ini sa ospital. Ang ining bata nga 2 years old nga si Jen Kairin, daw may manghod pa ni siya pag daw naggibi ang motong gikatuan sang tatay. So ini ang si Jane Kairin nabilin guro bala sir dire sa tupad sang urukan kag base maitungtuan nagtungtong puno ang tubig sang urukan amuna nga ano siya sa urukan nagsulod pero una ang ulo tupa sa sulod. Sa Good Vibes, handom sang isa ka 3-year-old nga makapapicture sa chopper. Pero sobra pa diri ang iya nga na-experience. Nakasakay siya mismo sa chopper sang Philippine Air Force. Yaring report ni Romeo Subaldo. Meet Captain Johan Lopez. Naka-red nga flight suit kay ready na magsakay sa Black Hawk aircraft sa Philippine Air Force. Ugaling, hindi pa bukas ang old airport sa Bacolod pag-abot nila sang Sunday. Gani, ginpakamaayos ang iya lola nga si Family Magbanwa nga magpasimpalad kadto sa Negros Occidental Police Provincial Office nga headquarters para hindi lang ma-disappoint ang bata kag makapapicture. Hi! Are you happy? Yes. Yes. Smile, smile. Like this? Like that yung ano? Shirt it. There you go. Ang cute niya. Ang pensar anay nila, malas na nga adlaw. Nangin pamaagi para ma-experience ni Johan ang magsakay mismo sa nagalupad nga helicopter. Gin pabalik sila kay iupod sila sakay sa chopper halin sa headquarters padulong sa Old Airport sa bulig ni Lieutenant Colonel Rodel Pacordo. Thank you. Sir, ano punta ako na mamaya dito? Opo ma'am, mga 30 na, 1 Pwede PM naman po po, siguro. sir, no? Bakit gusto po ni sumakay? Sige. Si Sir lang bahala kung ilan yung ipapasakay niya. Yay! Sir, thank you. Tapos doon na kami magkita ng lolo. Okay, you are one of the luckiest. Thank you po. Kag, upod pa pati ang lola. Dream come true para kay Johan nga makasakay mismo sa choppers ng Air Force. Sulo pa sa lola, interesado gid ang bata sa helicopter kay may ihibalo na siya sa mga nagkarinlaing nga parte sini. Basi ini pa nang kuno ang panugod sa iya pagkapiloto sa palaabuton. Barb ka isog siya, 3 years old pa lang siya. May guts na sa magsakay sa chopper. Naka-full attire mi nga. Ang lala ko yung Barb, 40 na siya nagadubi na siya kapag masakay sa chopper. Tuod bala. Reporter pa na siya. Mingin ko baan magpasapon nga first nga ride ha. Sa first magsaka siguro do ka Kahawa. Pero sige na, it's worth it. At may itikal ka sa mga apo mo pila kadlaw. Wala ko yung picture. Kagamit yung mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.